10 nga mga balita subong adlaw. Paggamit sa face shield, gina-recommend sa isa ka eskwelahan sa Bacolod City. Anay Bacolod City Councilor Josil Matapasige, gina-point bilang USEC sa DICT. Assistant Secretary sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod, nasapuan nga patay. LPA sa Visayas, magadala sa maulanon nga panahon, tubtob sa weekend. Kag sa Good Vibes, 22 ka mga katapos ang tribu ati sa Maricudo sa Barangay Kamang-Kamang, dungan nga ginkasal. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, low pressure area sa Visayas ang magadalas ang pag-ulan tubtub sa weekend. Isa ka low pressure area ang naporma kainis ang aga sa Eastern Visayas nga amo ang nagadala karon sa pag-ulan sa Luzon kag sa Visayas lakip na diri sa Negros. Sa report sa pag-asa kainis ang aga, yara ang LPA sa 180 kilometers east sa Giwan, Eastern Samar. Magamay ang tsansa nga ini ang mangin isa ka bagyo suno sa pag-asa apang iya pabaskugon ang habagat samtang nagapalapit ini sa pungsod. Gani gina-forecast sang pag-asa nga mangin maulanon ang panahon tubtub sa weekend. Sa number 9, Anay Bacolod Councilor Attorney Josel Matapasige ang gina-appoint bilang Undersecretary sang Department of Information and Communications Technology. Siyang nagpanumpa kaina sang aga kay DICT Secretary Ivan Jan Uy. Labing tinutuyo suno kay Matapasige ang matibong ang pungsod bahin sa digital innovation nga nagalakip sa mga probinsya. Dugang pa ni Matapasige ang direksyon ni Secretary Uy among development sang ICT-driven industries para makakuha sang dugang nga trabaho kasubong man sang investment para sa pungsod. Sang 2007, ginpamunuan ni Matapasige ang Bacolod Negros Occidental Federation for ICT, ukon benefit. Naglakip ini sa Bacolod bilang isa sa 6 ka mga Center of Excellence in Summit para sa Legislative Education. Ang pagtukod sa legislative agenda kabahin sa mga responsibilidad sa mga elected officials. Gani iniman ang gintagaan atensyon sa pamunuan sa Department of the Interior and Local Government sa Philippine Councilors League Regional Summit and Assembly sa SMX Convention Center. Suno sa kaya PCL Interim Regional President Ryan Gamboa, kadaman sa mga newly elected officials amo ang ginahaylo nga makigbahin sa summit agud mahanas ang ila ihibalo sa bahin sang panghimanwa bilang local legislators. Ang Legislative Education Program ang magaserbe man nga refresher course sa mga anay konsehal. Upod sa summit ang katapos ng konseho sang nagkalain-lain nga mga local government units sa Western Visayas. Nalakip man sa natalana nga hilikoton sa PCL ang provincial elections sa Agosto 22 kag regional elections sa Nobyembre. The crafting of legislations, the local government code, ang mga salient points, salient features of the local government code, especially when it comes to sanggunian bayan, sanggunian panlungsods, and the formulation of our executive legislative agenda, which is usually takes place during our budget calls. In order to formulate a proper budget, the executive and the legislative, they have to meet and they have to harmonize their ideas with regards to what they want for their local government units or for their constituents. Sa number 7, masobra sa 60 milyones pesos nga balor sang shabu ang nakompiskar sang katapos ang Negros Occidental Police Provincial Office sa ilang nga mga operasyon humalin Enero tubtub Hunyo sang sini nga tuig. Naglambot sa 64 million pesos nga balor sang ginasuspetsuhan shabu ang na-recover sang Negros Occidental Police Provincial Office sa una nga 6 ka bulan sini nga 2022. Suno kay Police Lieutenant Judicis Catalogo, spokesperson sang NOCPO, nagabugat sang 9 ka kilo sang shabu ang nakompeskar sang nagkalain-lain nga units sang NOCPO sa Anti-Illegal Drugs Operation humalin bulan sang Enero tubtub Hunyo. Sa kabilugan, 331 ka mga operations sa ginpatigayan sang NOCPO, kaupod ng Criminal Investigation and Detection Group, Philippine Drug Enforcement Agency, PNP Drug Enforcement Group, kag Regional Drug Enforcement Unit 6. Naglabot naman sa 414 ka mga drug suspects
ang nadakpan sang nokpo. Samtang 549,000 pesos naman o kun 4 ka kilos sang marijuana ang nakumpiskar sang nokpo. Dugang pa ni katalogo ang accomplishment sang nokpo ang collective effort sang tanan nga drug operatives. Sa number 6, motorcycle rider patay matapos nga matumba sa motor kag malapakan sa salakyan ang iya nga ulo. Patay ang 22 anyos nga si Virgil Cerilla matapos ini maglapaw sa pihak ni lane kag malapakan sa isa ka Mitsubishi Adventure sa Martesa Highway sa Barangay Suay, siyudad sang Himamaylan. Sa investigasyon sa PNP, nagadalagan gikan sur padulong norte nga bahin sang dalan si Cerilla. Sang hinali matumbang iya motor sang maglabay sa guba nga bahin sang dalan. Sa pihak nga lane natumba ang biktima kag didto na nalapakan ang iya nga ulo sang nagasugataman nga salakyan. Dead on arrival ini sa ospital. Na-release naman kag wala na ginfilean pa sang kaso sa pamilya ang driver sa salakyan nga isa ka punong barangay. Sa number 5, Assistant Secretary sang Barangay Singkang Airport ang nasapwan nga patay kaina. Nasapwan nga patay kinalas 2 ang kagahon ng Assistant Secretary sang Barangay Singkang Airport sa Bacolod nga si Reynaldo Apuhin sa kilid sang Ali Street sa Muman nga barangay. Ang biktima ang may pila sa dugan kag liog. Sunod kay Police Major Jody Puerto, hepe sang Police Station 8, ulihin na nga nakita ng biktima nga may ginlagas nga duha ka lalaki nga naglabay sa atubang sang barangay hall. Ini ang nakuha sang CCTV. Wala may baluan suno kay Puerto kung anong masunod nga natabo kag kun opda na ang tatlo sang matabo ang pagpamuno. Isa sa mga posibilidad nga ginalantaw sang PNP nga may kahilabdanan sa pagpatay kay Apuhin ang duha ka mga lalaki. Ginahibalo pa man nila ang motibo sa pagpatay kay Apuhin nga isa ka katapo sang LGBTQ. Sa number 4, declogging kag clearing operation ang patigayunon sa mga sapa kag drainage system sang Task Force Baha sa Bacolod. Ang Carvic area sa tubang sang isa ka mall sa Barangay Mandalagan, isa lang sa mga flood-prone areas sa Bacolod nga gin-inspeksyon nanday Councilor Pau C kag Councilor Vladimir Gonzales kaupod sa katapos ang DRRMO kag City Engineer's Office. Sunod kay Gonzales, nagsupuna ang mga basura sa drainage kag madamo na sang sagbot nga nagasablag sa malapit nga sapa amo kun nga madasig nga nagasaka ang tubig baha sa mga pamalay. Gani sini nga semana pagasugdan sang natukod nga Task Force Baha ang pag-rehabilitate sang sapa kag drainage system pinaagi sa clearing kag declogging operation. Sunod man nga tagaan atensyon sang Interagency Task Force ang pag-obra sang drainage sa dalan Gatuslaw sa Barangay 3 nga masamiman ginabaha kun mag-ulan. Nalakipan sa plano sa syudad ang pagpalapad sang Mambulok Creek agud man masolusyonan ang baha sa downtown area. Week, immobilize na nato ng equipment naton sa tributary river sa Mandalagan. Dili kami manaog sa may active nga property so that we will give solution sa gabaha sa Carvic nga area. Sa number 3, Vice Governor Jeffrey Ferrer ang gin-appoint bilang personal advisor to the President for Western Visayas. Nakapost sa page ng Vice Gobernador ang iyang pagsapol sa kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Yaraman si Speaker of the House Martin Romualdez, Special Assistant to the President Anton Lagdameo, kag Executive Secretary Vic Rodriguez. Suno kay Ferrer, hindi man pwede nga ma-appoint siya bilang presidential advisor bangod nga elected official siya kag hindi niya luyag nga bayaan ang mandato nga ginhatag sa iya sa mga nagboto sa iya. Iya ginalantaw ang bentaha nga madala sini sa probinsya bisan pa sa bilog nga Western Visayas nga mayara sang direct access kay President Marcos. Pila naman sa gintalakay niya sa presidente among pagpatukod sang Heart, Lung and Kidney Center sa probinsya. Ginsiling sang presidente suno kay Ferrer nga kun mayara na nga daan sang facility nga pwede ma-develop sang sa magpatukod pa.
Ang igasto sa pagtukod sang building pwede magamit sa pagbakal sang equipment. Willing man ang probinsya suno kay Ferrer mag-donate sang duta. Iya man ginrecommend si Anay Mayor Esteban Coscolluela sa Department of Agriculture kag Sugar Regulatory Administration. Gintalakay man ang pag-process sang Negros Island region. If I will be the presidential advisor o presidential assistant, hindi pwede because elected ko. I have to decide. I will not abandon my post as mandate by the people, 890,000 votes na. Hindi ko na sila pag-i-abandonar kay tagaan ko nila mandate din sa province. Second, I would be also na makabulig man connect dito sa presidente kung makabulig ko na ko mandari sa probinsya. Since that I am the trusted person, one of the trusted person of the president, and even in the Western Visayas. For 2, anom ka mga delinquent employers sa idalom sang SSS Bacolod East Branch ang ginkadtuan kay ina sa nga SSS kag ginserbihan sang show cause order. Pero sa run after contribution evaders o kun race operations ang SSS nga ginsakdag, 5 lamang sa anom ang naserbihan nila sang show cause order bangod ang isa ka establishmento ang nakapadlock. Suno kay Dr. Lilani Benidian, ang Vice President Visayas West 1 Division, hindi pa nila mapatud kung sa amo lamang nga tion nagpanira ang natungdan nga establishmento bangod makapilaman ini sila ginabalik-balikan sa mga account officers. Suno kay Emilia Solinap, ang branch head ng SSS Bacolod East, 5.8 million pesos ang balayran sang anum. 196 naman ang kabilugan nga mga empleyado nga apektado. Kalakip sa show cause order ang multa. Hatagan sila sang 15 diya sa pag-comply kag kun mapastawan ang mga employer, ini ang igapatuhoy na sa legal department suno kay Solinap. Suno kay Benidian, ginatanyagan man nila ang mga employers ang restructuring o kun installment sa ila balayran. Ang pandemic isa man sa mga kabangdanan sa delinquency. Suno sa SSS, makabig nga delinquent ang employer kung wala naga-remit sang contribution para sa empleyado. Naga-underreport o kung non-reporting sa mga empleyado, non-registration sang ilang atratapan sa SSS, bisan pa nga sila ang naga-operate na. Magapadayon boss ang race operation sa idalom sa Bacolod Branch. May anuman nga kalagtuan kag serbihan sang show cause order. Suno kay Maria Sheila Galeno, ang branch manager, may 1,772 nga gin-assess kag nakumpirma nga delinquent employers. Gikan sa 42 million nga collectibles na bayaran na ang 34.09 million pesos kag 7.91 million pa ang collectibles. Regular nga ginapatuman ang race operation. As employer, to pay the SSS premiums of your employees is really being called for to be done regularly. Why? Because your employees are waiting for these contributions to these premium payments to be posted because some of them are in need to avail of the benefits that are due to them. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Paggamit sang face shield, liwat nga gina-recommend sa isa ka eskwelahan sa pagbalik sang in-person classes sa Agosto. Yari ang report. Kadaman sa mga pampubliko nga eskwelahan ang hindi makasarang sa pagbakal sa mga plastic barriers sa mga armed desk sang classroom. Gani sa baylo nga plastic barriers, gina-recommend ni Reggie Lachica, principal sa Estefania Elementary School, ang liwat nga paggamit sang face shield sa mga estudyante sa pagbalik man sang in-person classes nga magasugod sa Agosto 22. Para kay La Chica, dako man nga bulig ang face shield, agud bisan paano makitaan sa mga manunudlo ang facial expression sa mga estudyante, ilabi na sa mga class recitations. Dapat ang bata may ready gid siya perming face shield pagid, face mask. Should kinanglan ang
ang makita sa teacher kung isa sa mga pronunciation daan kinahanglan makita ang mga grade 1 teacher makita ang mga ba o paano kinahanglan gid ang itsura nga makita si learner ma-shift siya from using of face mask into facial. Ano na lang ta, ma-request na lang ta sa parents nga to always ready with hindi man siya daw mandatory. Hindi siya mandatory, pero we will explain to them sang ka-importance na. Kaya mismo si learner naghambal nga gusto na gid nila makikita kay ma'am. Sa advocacy meeting sa eskwelahan, ginpabutyag man sang pamunuan sang bulutuan ang kakulang sang classroom kag manunudlo. Gani kasubong sang nagliligan nga school year, liwat man nga bagapatuman sang 2-session classes sa mga manunudlo agod ma-accommodate ang kadamuon sa mga magabalik sa eskwela nga estudyante. Si DepEd nag-require sang pag-prepare sang kada school sang learning recovery plan. Amo siya na embodied na kung paano na siya mga learning gaps nga to matupapan. Sa atong DCST pa niya, embodied sa atong learning recovery plan ang may ara pada nga numeracy kag reading program nga i-implement. That's why nga sa primary grades, grades 1, 2, 3, part na siya sang class program ang reading program kag numeracy program. Pinaagi man sa Brigada Eskwela, ginahaylo sang Department of Education ang mga komunidad para bombuligan ang mga estudyante kag manunudlo sa eskwelahan. Sa pagbalik sang in-person classes, liwat man niya igapatuman sang DepEd ang Mental Health and Psychosocial Support Program agod mapahagan-hagan ang kabudlayan sa mga estudyante sa natalana nga transisyon. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, sa Banwa sang Isabela, 22 ka magpares nga katapo sang tribo ati sang Marikudo sa barangay Kamangkamang ang dungan nga ginkasal. May report si Romeo Subaldo. Ini ginatawag nila nga gala-gala o na tradisyonal nga pagsibit sang kwarta sa bagong kasal. May mga nagapatik-patik sang kawayan samtang may mga kabataan kag katigulangan nga nagapakita sang tradisyonal nga pagsaot sa tunga kag nagapalibot naman ang mga bagong kasal samtang may nagasibit sa ila sang kwarta kag may yahong man sa tunga kung sa diin pwede magbutang sang kwarta. Ini ang money dance kung tawgon sa mga reception sa kasal sa karon. 22 tanan ka mga magkahagugma nga katapos ang tribo ati sang sitio Marikudo, barangay Kamangkamang sa Isabela ang nagpasakop sa mass wedding kainasang aga. Sa ni Dennis Morales kag Jocelyn de la Cruz, napulo na katuig nga nagaupnanay. Para hindi mapudlayan ang ilang kabataan sa pagproseso sa mga dokumento, napinsara nila nga magpasakop sa mass wedding. Okay, para sa aming mga kabataan. Ilan na kabataan niyo? Tatlo kabilog. Pila ang kamugulangan? 9. Kamanguran? 6 months. Lagi dyan yung bakit yung importante sa uli, hindi mabulayan mga kabataan. Ano mga dokumento, kumbaga? Suno sa ibo o konsyiften sang tribo ati sa Marikudo nga si Rolando Inario, first time ini nga amo sinikadamo ang dungan naging kasal sa tribo sang ati sa Marikudo. Kalabanan abi, nagaproblema permi sa mga dokumento sang ilang mga kabataan. Apa eskwela sang ilang kabataan, ginapangita ang ilang marriage contract sang ilang nanay, ang rehistro sang ilang kabataan. Dahil kung maparehistro sang ilang kabataan, ginapangita anay ang marriage contract, kasi maparehistro ang kabataan. Antes ang tradisyonal nga seremonyas, si Mayor Irene Montilla man ang nagpanguna sa pagkasal sa mga magkahagugma. Mga lalaki, nagkadto ka bala diri subong sa imo gusto para magpakasal kag magpuyo nga may paghigugma sa imo asawa? Oh, wow, ang mga lalaki, pasko kang tinog. May pakis the bride pa. Go! 1, 2, 3, Kag pagsalo sang bouquet. Literally, may mga balo kag binayaan nga nakasalo man sa mga bouquet kag nagbaton sang cash gift gikan sa alkalde. Ang mga ginkasal naman nagbaton sang cash gift kag cake gikan sa lokal nga panguluhan sa Isabela. Nangin posible ang ini nga mass wedding sa bulig sang Epaphroditus Ministries Philippines. Gabi, Barbs, no?
bisan sa digital nga world subong na preserve gyapon ang kultura sa mga kauturan naton nga mga IPs. Mayumanig nga masaksihan ta ang pag-merge sang both modern kag sang kinaraan niya. Ako nang ilagi jab lang nga pamaagi sa kasal. Of course, we congratulate everyone. Kagabuyad tong napulo ka mga nagapanguna nga balita sa Isla Sang Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Paraan kami nga magapangalagad sa Negros Sanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tugtugwas, maayong hapon.